Sa number 10 sa Silay City, mga tulan nga ginapatihan iya sang tawo ang nakutkutan sa guwa sang balay sa barangay Mambulak. May nasuksok pa nga singsing sa isa sa mga tudlo. May report si Romeo Subaldo. Nakibutsan dahil Lilia Haneo sa kahapon, samtang nagakutkot sang haligi sa ilang balay sa Purok Zone 1 sa Mambulak ang iyang anak. May nakuha sila nga mga tulan sang tawo. Una, tulan sa tiil, dugay-dugay, bag-ang na ang nagkibot sa ila. Wala ka manging kulbaan? Nga may tulaan dito? Wala siya, kinulbaan. No, nagsaka sa dayo. Oo. Then sa ulihan, nakutkot nila, bungo. Bungo. Bag wala ka mo di, ma'am? Uy, 18 years na kami register ang balay. May mga kamot man sila nga nakutkutan kag ang isa sa mga tudlo, may nasuksok pa nga silver nga singsing. May naka-engrave nga ngalan pero hindi nila mabasahan. Umas nakasingsing pa ko ng tudlo Oo, ng isa? may singsing, may tudlo, may singsing. Hindi ba mabasahan ano nakasulat? May ara sa sunod. Pero why sa tuktok? Wala pa yung tuktok? Why? Silver. Gilayon nga nagtawag sa barangay ang ilang mga kaingod. Suno kay punong barangay Hazel Cordero, iya gilayon nga gintawagan ang pulis kag nakigangot sila sa City Health Office ang syudad. Sanday Haneo, 18 na katuig nga nag-istar sa among nga balay, pero lain-lain na ang tag-iya sang among nga balay. Yaman ina ko na nga balay, baligin bakal man na nila. Inaasan tag-iya subong si Lilia Haneo. Tapos gin bakal man ina ko na nila sa Karing, Kusalim. Yung previous pag ina ko no, is si Galagati. Sari-sari na. O sa Sa pasa. Pasa na. Ginkordon ang area kag ginusisa sa silay PNP. Sa inisyal nila nga pagsugilanon sa pulis, posible nga basi bangkay paini nga nalubong sa lugar sang tiyempo pa hapon. Ang Mambulak ang isa sa mga lugar kuno nga palanaguan sa mga soldado sadto. Damo tadi mga irid na pala natawag na nila, mga kanang simento na siya nga gamay lang na siya ang buho na para at least makita nila kung anong tagdara sila naglalagay. Para pinalaguan sa mga hapon yung soldado. Ang mga tulan ang igapalubong sa PNP para matagaan man sang mataro nga lubong ang among nga persona.